And educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. 52 minutos nakaligan sa tak na alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan, Action Firing Line. Action Firing Line. Yari kita sa biyernes nga pagpangalagad pinsa 16 sa bulan sang Septyembre tuwig 2022. Action Marlon Henovaya tubtub sa tak na nga alas 6. DYEZ, Action Radio sa Bacolod. Weather update. Unahon tagid hibaloha kung ano ang galakat sang tiyempo naton bagod bayara kita sa ginabantayan nga lain nga panahon. With Action na Gun na Republika sang PDMPD, Action Gun, mayong gabi, please kamin. Action Mar, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, atag naton update sa balita kay Tropical Cyclone, no? Advisory number 11 sa kay Typhoon Nanmadol, kung kaisa mag-pronounce ko ni Namanol mo. Oo naman. Mag-local name Action Gun, amo na si Josie. Oo, si Jody. Yeah. So, ay kasadya ay kung mag-pronounce sa international niya, Nanmadol, daw Cambodian term ni. Kung kaisa ka kasala, katabi na sang dila ko, Namanol. Namanol. Ari. Typhoon Nanmadol, no? Classified as Category 4. Rapidly intensifies, no, kadasig sang iya pagbaskog. Nagsulod siya sa managsulod siya sa Philippine Area of Responsibility, no. Ang taron na lang na ang kwan ang tadya. Ang iyang next 12 alas 8 sini nga gabi masulod siya. Ari siya sa par, no. 12-hour forecast. For the next 24-hour forecast, alas 8 sang aga, guwa na siya sa par, no? Hindi natin pagdawagon ng coordinates grid niya, kagang distansya. Dason sa alas 8, buwas sa gabi, guwa niya sa par, matamat siya palayo sa aton. For the next 48 hour, alas 8 sang aga, sa pizza 18, Sabado, no? Sabado nga adlaw. So, layo na siya, pagkado na siya sa Taiwan, no? 18, Action Gun is Domingo, pizza 18. Ano? Domingo. Oh, Domingo. Yes. Okay. Are, ang hazards niya sa land areas natin kung landmass. Sa masunod nga 24 oras, alas 11 niya, weather advisory number 3. Alas 11 ginisyo. Ang southwest monsoon kung habagat, magadala ni siya kasarangan hasta nga madamol pagbunok sang pagulan. Diri sa Mindoro, kaprobinsyanan sang Mindoro, Palawan, kag Antique. While ang mahinay hasta sa may kasarangan kag may tinion man nga madamol ang pag-ulan, mabatyagan naton sa iban nga bahin sang Western Visayas. Okay, hari na. Sa sini nga kondisyon ti may lapta-lapta nga pagbaha kag rain-induced landslides, no? May mga tipag sang duta alin sa ulan kag espesyalmente sa mga lugar nga highly or very highly susceptible sa sini nga halit ni Typhoon Nanmadol, no? May mga antecedent history nga identified na sa aton hazard maps nga may significante nga antecedent rainfall, no? Antecedent may historical na black nga gakatabo. Patuan naton PDF ya. Ari siya, southwest monsoon nag-aapekto na katungdan nga bahin sa southern Luzon kag diri sa kabugusan sa Kabisayan. Both sing kanon region 6-7 kag 8 western, central kag eastern Visayas.
Ang antad dyan sinikaron 1,445 kilometros na sidlangan namin na nasidlangan sa pinakapunta sang Northern Luzon, 24.3 degrees north, 135.4 degrees east. Kulang na lang siya. Mag-0.4, mag-0.0, ang muna siya, sulod na siya. Kag ang madlo siya 215 km per ora. Ang direksyon niya na amin na nakatungdan sa sulod sang 10 km per ora. Karon ang southwest monsoon ni ukon habagat idulot kani magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uob sa mga lugar diri sa aton Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro kag Oriental Mindoro. May ara pa man lugar nga maayad-ayad ang ila tiyempo diri sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod, no? Generally fair weather, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan nga may naligwin man nga mga pagulan o kon pagpanag-uub. Halin man ini sa gihapon southwest monsoon, ginaupdan sang localized thunderstorms. Karon sa forecast wind kag coastal water conditions sa aton shoreline, no, Luzon kag Visayas parehas lang. Slight to moderate, makanay hasta sa kasarangan lamang ang huyop sang hangin. Magahalin sa nabagat na nakatungdan, pakadto nakatungdan, nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kung lantawon naton sa aton localized forecast, ang diri sa western seaboard sang Kabisayan, ari kita ya sa kasarangan nga magahalin sa direksyon na bagat na nakatungdan, kag may kasarangan nga kadagatan, no? May takos ini ang aton nga wave height punto size hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 6:43 dugay-dugay sini nga gabi punto 4 ang aton hunas magabalos ang aton nga taob alas 2:19 karon sa kagahon punto 7 metro. Kag alas 5:48 sini nga hapon nagtunod na si Haring Adlaw buwas, magabukang ligwayway siya, magabutlak si Haring Adlaw sa nasidlangan alas 5:37. Nagahamboy kita 25 to 32 degrees Celsius by equation o conversion 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Ang damol nga galom ari diri sa parte sang Negros Oriental, mga Valencia, San Jose, Siaton, no, Darwin, Sambuanguita, Santa Catalina, Basay, Bayawan, no? Dason Hinubaan, Sipalay. Interior sang tunga-tunga sang Negros Occidental Oriental sa mga binukid sang Mabinay, no? Amo na. So may ara mga cluster of clouds ara sa central, pero hindi tanto, no? Mga ara siguro Himalalod, pakadto di Isabela, somewhere sa part sang La Castellana kag La Carlota kag Bago. So muna lakat sang aton timpo sini nga gabi, Action Mar. Okay, Action Gan, salamat gid. Okay, welcome. Action Firing Line. Impunto alas 7 Action Radio Philippine Standard Time, Action Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program Division. Ulo ligmat kag ulo alerto lang kita kay wagid man sa nga direktang epekto ining ginakahangawan nga bagyo nga ang international nga ngalan Nanmadol. Daw Namanol. Pero magsunod gyud sa local name niya, domestic name niya, kung magsunod na gid man sa diri sa Philippine Area of Responsibility, kung ang report sa nga pag-asa basihan naton kaina sa hapon, no? Way pa naman sa nakasunod sa parbasi kung karon sa gab-ibla. Action Firing Line. Sige lang kung diri sa Pilipinas ginatiid naton ang hulag sa nga bagyo nga ang lansagwa sa nasilingtara Nanmadol. Dito sa may Italian region baw. Subo-subo man to nga balita kay bubundak na to yung ulan sila to. Dito sa may Italian region, nagbaha sa Central Italian region sang Marche. Sumugod kahapon Thursday. Kahapon palang Webes, bumundak ng ulan sila to. Action Firing
firing line. Ang masakit-sakit lang di pamatian mga kaaksyon bangon nagbilin na isang pitugid ka mga tao ang nagkalabatay, may 3 pa ho ang hindi makitaan o kon missing. Ang siling sa mga lokal nga otoridad sa mga lugar, wagid nila ginalauban nga amo sa kabaskog ang pagtupa sang ulan. Ang ila sa nga tawagan ito, water bomb. Pwerte no? Water bomb. Kay ang pagbundak sa ulan, grabe ko na mo. No? Ti water bomb ang panawag nila sa kay 420 millimeters sang ulan. Ang nagbubo sila to, makin mo, 2 ka oras. Action firing line. Kung amo na binagtupa nga ulan sa Bacolod City, siguro ang Wilderos building ni ho, kitao na lang 4th floor mo. Hindi ba na? No? Siguro ang mga dalan ta, dula na. No? Himo na suba akon sa pa. No? 2 ka oras, butang ta gani 15 minutos lang. Nga sige-sige ang bundak sa ulan sa Bacolod. Ang dalan lakso ka dalan aranetag kadula. Action firing line. Nagatig baliw sa sapa o kun suba, di bla? O, realidad na, di ta na pwede madula na. O, dito sa mga Italian na region, grabe itong waswas sang ulan. Ang mga dalan to, dito makitaan. Di na makitaan ng semento. Kag, labing apektado to, amo ang Ancona kag Pizarro, Urbino provinces. Ang mga rescue services, subong sige pa ang ilan sa nga papangita sa mga tao nga apektado sa sini nga trahedya. Action firing line. Firing line. Alas 7:03 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita pong sudon sa balita nasyonal, no? Isa lang munuhon ko sa balita nasyonal kay damo ta sa dapat tutukan sa balita lokal. Standby lang kamo, no? Sa balita nasyonal, ang pabangkot dari amo na ayhan ini. Amo na gidbala ini ang ginahulat sang kalabanan, ang ginahandom naton tanan. Ang dalayon nga pagkadula na sang COVID-19 nga pandemya nga naghalit sa tanan, naghalit sa negosyo, naghalit sa industriya, naghalit sa ekonomiya, kag pati hulag sang tawo nahalitan man. Action firing line. Wala sang lisani, apektado tanan. Pero subong nga adlaw, may maayong nga balita nga ginpabalo ang departamento pang ikayong lawas. Ginsuportahan nilang una nga pahayag sang World Health Organization o kon WHO nga ilan na nasiplatan, ilan nakitaan ng indikasyon ang amat-amat na nga nagapalapit ang katapusan. Baw, no? Ang pagtuldok na sang coronavirus pandemic sa Pilipinas. Kung sa mga ambahanon pa sang American singer kag aktor nga si Frank Sinatra, may titulo nga My Way, di bla? May isa na da kalinyada eh. No? May isa na da kalinyada, and now, the end is near. And so I face the final curtain. Malamangin matuod ng end. Action firing line. Ang COVID-19 nga pandemya, madula na ginayhan sa aton. Kung hindi gidman dalayon nga mapapas di, matabo sila matsyutay lang ni, ang mga kaso kag kabigon na lang, nga endemic, daw maapod na lang sa mga pamalatian bla, sa mga masakit nga nagaigo sa aton. O, ang siling di DOH, Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, sa media briefing sa bunggad nga adlaw nimo, nga diri sa Pilipinas kung siya ang palantawon sang sitwasyon subong, ang siling niyang we are seeing na mukhang matatapos na nga. Baw kamay pa Diyos ko, kamay pa Diyos namon. Matuman agid ini nga handom. Action firing line. Ti ako gapati, kung di ka manti si Vergere, no? Siya ni Permi ang nag-atubang sa problema kon kampanya kontra COVID-19 sa Pilipinas ang paghahambalan. Mas damo pa ni sa ganit kung hinumuan mo kumpara to sa nag-agib na itong DOH Secretary nga si Francisco Duque, di bla? Ginulan sang panawagan nga mag-resign. Ginawiran lang sa galing ni Presidente Duterte. Tinamo pa yung Obras Vergere tuod. Action firing line. Kaya Miyerkules pa lamang ang WHO nagsiling na nga sila mismo nakakita naman
sang indikasyon nga pagtapos na sang pandemya kay damo-damo na sa mga pungsod nga sige-sige ang pagnubo sang kaso sang COVID-19. Tiyang mambaltalan diri, praise the Lord kon matigayon. Praise the Lord. Hallelujah. Action firing line. Kailawan tara ang mga nagabaga nga balita sa bahin sang lokal. No? Unahon ko niyo. Ang anay vice alkalde sang Tubuso Negros Occidental ginaristar bangod sa kaso nga malversation of public funds or property, presumption of malversation. Malversation through falsification of public documents. Ang report kanabaton ko baw. No? Damo ni sang gahimo sa ding opisyal sang gobyerno. May ara ngalan sang tawo nga ginbutang sa listahan sang ginatuwag empleyado nga job order workers. Di siyempre kung ara ka na, may sweldo ka dapat nga batunon. Pero, ang pila ka mga tawo nga ara dara sa listahan na tingala, nga ara na ngalan ko haw. Di ba kayo empleyado na? Kagway ko sa ginbaton mi 5. Action firing line. G.O. daw. Ay, oo. Munohon ko pa kung ano nga mga lugar de, nga ang G.O. di ba intindihan? No? Mayara man gani isa direct barangay, nga ang isa ka G.O. silingkor na sa haw. Kilala ko pa. Oh. Silingkor daw perme man sa ho. Gapa interviews media ho. No? Go, may mga balita raman sa gina-interview kong kaisa. Nga rin na sa man. Gigo mo rahon nga ala niya lain sa listahan. Action firing line. Pero kabaton 15-30. None. Amo na. No? Why bisang mangisog mapasaka sang kaso mo? Ining kaso sa Banwa Santo Buso, may ara nang isog papasaka sang kaso de. May isa ka tawo nga nang isog pasaka kaso kaya tingala siya. Ngara ang ngalan ko na sa listahan daw sa mga job order worker haw. Why ko na yan, di ko na empleyado. Oh, ngara ko na. May 5, why ko yak sa mga nabato na halin sa Banwa. Action firing line. May kang tanan na sa sweldo sang pila ka mga empleyado sang gobyerno sa Banwa Makaksyon. Labi na ginatuwag ng mga job order workers, no? May ara sang 3 pagyamakosado magluwas sa anay vice alkalde nga akusado may 3 pagidbot sa lingon 4 ni sila, no? Ang ara na butang sa warrant of arrest bot sa lingon papanaugan na gina sila ya sa mandamiento di aresto. Pero ang unang darakpan subong nga hapon makaksyon ang manang vice alkalde. Ang vice alkalde personal ni siya nga ginkantuan sa lugar nga ginapatihan dito sa nagtiner. Subong nga hapon lang. Oh, siya siyempre, ginpakitaan siya sang warrant of arrest na ginisyo sang korte halin sa San Carlos City. Ginbasahan siya sang ginatuwag nga Miranda Doctrine or Miranda Rights. Muna ko gini. Oh, kay dapat amo gid man nimo ang pagsulundan nga dapat tumanon sa mga otoridad nga nagaserbe sang warrant of arrest sa dalakpon nga tawo, no? Nga agin muno kundi kay damo sang gakatabo nga dakpanay nga way na di ginasunod nga proseso, way na basahan sang ginatuwag nga Miranda Doctrine o kon Miranda Rights. Action firing line. Dapat basahan gid kay kabahin ina sa ila sa nga training. So abo to kay ina pag serve sang warrant of arrest ang vice alkalde kag ang iban pagit sa mga akusado ginbasahan gid ya sang Miranda Doctrine. Anong ginamuno tari batian tari permi sa mga pelikula, no? Di bla ka bati kamo sang tinaga nga you have the right to remain silent. Anything you say can be used against you in a court of law. You have the right to have an attorney present. If you cannot afford an attorney, one will be appointed to you. Action firing line. Manang pag-aristar sa isa ka tinugang nga way ginabasahan sa ning ginatawag nga Miranda Rights o kon Miranda Doctrine, no? Pareho lang ina nga way mo sa ginhatagan sang
ang suspetsado ay maginatagan nga mga aware siya sa ginatawag nga constitutional rights. May namangkot di nga action Marlon nga nagmiranda naman, no? Ang kilala ko lang niya action under nga Miranda, ang mayor sang Kabankalan, di ba? Mayor Benji Miranda. Action firing line. Nga ang nagmiranda doctrine, nga ang nagmiranda rights man, ginalindan sa na makaksyon si Ernesto Miranda. Pilihay daw ba na sa tao kung idayday tani lawig na nga istorya. Para stand na, no? Te aman ang kaso magkaksyon nga pag-arestar sa anay, no? Former vice mayor. Adumduman ko nimo sang nagatindog dara nga alkalde sa Tubuso si Richard Hahuko pa. Amo isang vice mayor, no? Amo isang vice mayor Jesse Rex Bartolome. Oh. Unahon tanong kadugay be, kuha ining kompleto nga detalye sa ning balita ni may kantaran sa pagkarakop sang anay vice alkalde kay na sa hapon i-check ta daw wagid ga reply ang bag-o nga hepe sang Tubuso PNP haw, no? Basi kun sako-sako pero tiguan tanong kadugay ang bag-o dira nga hepe sang Tubuso PNP si Police Major John Ray Batadlan. Action firing line. Ano bagid ang ibang nga balita lokal ho? Oh, hala? Shabu pamor, ha? Balaan na gid nga illegal, sigihon gid. Balaan na gid nga damo na sa mga nagkaladakpan, kag subong nagkalamusdok sa prisuhan, sigihon gihapon. Kundi, may nadakpan na naman. Action firing line. Gali ang isa ka subject na rin sa saning drug by bust operation, may abilidad. Ang abilidad ni Spider-Man. Action firing line. Dasig magpalagyo mo, 1.1 million pesos malang niya. Nga maloro sa nga suspected shabu ang nakuha sa 20 anyos nga lalaki kahubin pa rin. By bust operation, non-bailable ini, dako-dako pa nga volume sang suspected shabu ang na-recover. Di siguro madugayan gini siya sulod sa prisuhan. Action firing line. Ti 20 anyos nga lalaki ginpusasan matapos magtuhan nga nagabaligya sa garipatihan shabu. Sa Purok Suri sa Barangay 27, bakulod sa mong lamang nga hapon. Ining Purok Suri sa Barangay 27, doon naging suki na niya sa ato sa mga otoridad. Kapulisan man ang konpedeya kung by bust operation ng istoryahan. Action firing line. Pero ang subject gid sa sining operation makaksyon namong tiyo sining lalaki ni. Ti sa nasalintara, may abilidad, dasig manimaho ang tiyo. Kay nakapalagyo siya. Adyos ta, ha? Ang na-corner among hinablos siya. Bangod ang report nga ang hinablos among nagdaho. Sa ginpanuhol nga shabu. Nga ang kabugaton is isak bulto. Kag sa pag-operar sang kapulisan magka-aksyon, amugid ang hinablos na aktuhan. Ang tiyo araman, ang report ka na batunta, pero sang namutikan sang tiyo, ang pagdakop sa hinablos siya, nag-ala Spider-Man, dasig dumanagan, pagwas kwarto. Action firing line. Gabi, no? Ang tiyo, ginakabig high-level individual. Ang hinablos, street-level individual. 30 malang ka mga sachets. 130 gramos ang kabugaton sa ning suspected shabu nga na-recover mga ka-aksyon. Yang tiyo ni pila ba lang galikadlaw ni nahilway sa prisuhan, no? Bago sa kaso manangot sa illegal nga droga, subong mo balik na naman, apang way lang galing manakpan. Action firing line. Mapapawaw ka talaga sa ring balita ni kay kung nuway ni ma-recover, piho nga malabutan pa ni siya. Malabutan pa ni daw sa maskara celebration. Sa Bacolod, arin dako na rin nga pala mangkutanon, ho? Di naghalin ang supply. Sinonggin kuwaan sining sobra sa milyon na naman nga pisos ang illegal nga droga hindi man pwede nga nagtuhaw lang Nagligad sa puerto sang brad ko, dumduman nyo, may lalaki to, PWD patong lalaki, ay nakuwaan sa milyones man to malapit nga balor sang shabu ang nakuha siya. Action firing line. Bot sa lingon, tuod gid ang ginahambal sa iban. Kabasta gani nagapasulod ang Maskara Festival sa Bacolod, nagasunod man ang illegal nga droga.
Ang shabu isa lang na, way padalabot ang marijuana, kag may paaman bakong kaysa nga ecstasy. Action firing line. Kaya mag-amo sini sa aton kapulisan, no? Philippine National Police man o kon Philippine Drug Enforcement Agency. Dobliha. O kon pwede palang triplihan nyo ang inyo sa kampanya bangod base sa ulihi, hindi lang nga 1 milyon ang palutso nila nga suspected shabu. Base kon isa lagid kasako. Action firing line. Ang detalye sang sini nga balita sa panibag-o naman nga operasyon subong nga hapon, dayon ni Action Cell sa patrol nga isa man sa mga nagsaksi sa sini nga operasyon. Action firing line. Samtang seguridad kag kaluwasan sa mga estudyante kag manunudlo sa bulutuan sa eskwelahan ginpasiguro kay sa kabalakabla sang publiko sa mga negrense sa sining mga epekto sang bagyo nga ang international name suliton kiluwat nan madol. Action firing line. Ang disaster head sa Negros Occidental, Dr. Kailian, may panugyan siya sa publiko nga dapat alerto, dapat unaligmat kamo, ni kamo maghala ka patuyom-tuyom tulog na. Kay posible nga ang ulan, bundak nga pag-ulan ang manindalon sang bagyo, nga kon magsulod ining si Nan Madol, domestic name niya Josie. Isip-isip ko mga ikapulo ni siya nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas de, kay ikaduwa ni sa subong nga bulan sang September. Iti bisan pa gina silang wala masan direktang epekto sa weather condition sa Pilipinas, labi na diri sa Negros Occidental, ini nga bagyo ni. Pero may dulo delikado gihapon nga senaryo kay papaskugon niya ang southwest monsoon. Amo na sang ginatawag balang habagat. Si hanging habagat. Di basta gali may pagbunok sa ulan pihugid nga may baha ginaya. Kag basta gali may baha, hindi gid balikawan nga may ara sang gakatabo nga pagkatibhag sa duta o kon landslide sa kabukiran. Action firing line. Ang isa sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga natandog sini nga bagyo ni among banwa sa Ginubaan. Ang pinakaulihi kag pinakamalayo ning lugar sa sur sang Negros Occidental. Aga pa kay nas Banwaho, ang alkalde sa Ginubaan, Daf Reliquias, bago lang makmatnya sa ngalanay. No? Ano abe kay wayaman kay interviews media? Action firing line. Mayor Daf Reliquias may pagkit nga advisory sa social media kay na sa aga pa. Agoli pa balong ang klase sa taran nga level, pribado man kon publiko, kansilado, sumugod na las 8 kay na sa aga. Action firing line. Ang klase kang obra sa mga eskwelahan sa Banwa, ti mabalik ni sa mabot nga Lunes. Ti basta gani kanselasyon dapat mayroon na sang executive order. Pero may ginpirmahan kag ginpagwa gibanayhan nga mandong alkalde kag ang pamangkot diri gani kung nagapa-interview gid bla sa kahanginan ang alkalde kay halin kay nasa aga ang ato sa nagapag-communicate sa ginhatag nga numero subong may mensahe man kita ginpadala sa iya, no? Why gid sang reply bisan yes or no, no? Aksyon Christian ba siya may available kada nga pasulod, why? No? Kay ang ginapadalaan mo mensahe nga why ga reply, isa man lang rason, damo ba si why load bla? Action firing line. Di pasahan tayo bisan 2 pisos. Action firing line. Di bla? Ari pagido, may sumunod nga balita hinubaan gapon. Resulta gapon isang lain nga tiyempo. Di paano ta makakuha sang information detalyes de kay why man ga reply ang ginapadalaan to sa mensahe. May nagapadayon, okay na paniguro sang hapon kay mati subong gabi na, mabudlay ni ang ginatuwag nga Search kag Rescue Operation. Joint Search kag Rescue Operation sang bantay dagat sang PNP Maritime Group kag Philippine Coast Guard para kapagitaon ang gin-report missing nga mga isda nga nagasakay sa isa ka motorized pump boat mga kaaksyon. Itiguan taman kay nagkigangot kita sa pamuno sang basi iyan na ni reply bla. Okay. Lain nga mayor nag-reply sa akon, no?
nagkikangot kita sa pamuno sang local disaster risk reduction and management officer dara sa may banwa sa Ginubaan. Ano man, why signal sinubaan? Action firing line. Daw tatlo na ka personalidad agin padalaan ta mises dara sa banwa sa Ginubaan. Kay nagaring man ang ilang sa ding communication pero nahuya guro mag-reply bla. Action firing line. Mo ginaguro uso na guros buong aksyonan. Sige lang bayan ta na sila. Action firing line. Firing line. Daw maamo mo sa sunod sang kabankalan ba? Una sa balita. Una sa aksyon. Ang sunod sang kabankalan maka-aksyon damo per may balita kada adlaw mo ugaling kay manti paano ta pabalos medyan o paano ta pabalos publiko na kay nahuya man ang alkalde nila na magpa-interview sa Aksyon Radio. Action firing line. Alas 7:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa ba sa nga balita mga ka-aksyon? Oy, ang modernized jeepney bla. Ang moderno ni bala nga mga salakyan kita nyo, do ala binibas. Sugiran ta kabong nga subong sa Bacolod City, subong gid nga adlaw September 16. May nagdugang hindi lang isa, duha. No? Kung si Susan Roses pa sa linya daya, not once but twice. Action firing line. May duha ka units sang modernized jeep nga ari subong ang ruta Fortune Town Central Market, no? Makita nyo gid na, layo pa makita nyo na kay lain yang duagya, lain kolor, may ari niya kombinasyon nga green kag blue. Action firing line. Ag medyo madako-dako di siya, no? Sige lang balikan ta niya maka-aksyon kay balikan ta kay may ari kita sang contact na sa ilasri nga presidente. No, presidente nila sang cooperative for una ini nga kooperatiba, no, sang mga modernized jeepney operators nga ang ilasri nga unit nag-operate naman, nagbiyahe naman diri sa Bacolod. Pero duwap lang, no? Sigurado kung ang duhan madugangan ni. Action firing line. Kay damo na silang mga units nga biyahe sa iban nga mga probinsya sunod kag banwa maka-aksyon diri sa pungsod Pilipinas, partikular sa probinsya sa Cebu. Tahom sang ila sila nga unit, makadako daw dako saya, daw mas to kon pananawan ko lang nga dako kag sangkad siya or base kon pareho la ni ang kasangkaron sa subong nga nagabiyahe kun una nga nagbiyahe na diri sa Bacolod nga ang duagya is white. Action firing line. 7:24 Action Radio Philippine Standard Time standby. Sa ato sa nga pagpanumalik gaanta tiyempo ang ato sa nga tubo sa PNP kay istoryahan ta ang pag-arestar sa anay BC Alkalde sang Tuboso nga gin serbihan sang mandamiento di arresto. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay, live stream. Dali taray sa pag-acknowledge sa mga gabaritor sa ato sa ding live stream unahon ta sa ato sa ding account to. Si Ana Sinoro, gabaritor sa ligid nga mga triyon. Hello Ana. Ara si ikaw lang. Of the night, gina sila nga duwa ni JB Tugan, no? Si ikaw lang. Ngang tupad yan si Tutupi, no? Ara ma si Jimmy Tuga. Gabanitor, dara sa may barangay Tangob. O tarang-tarang nga mga si Romy na, no? Si Sir Romy, regards lang na, no? Sa Purok Greenfield sa barangay Tangob. Okay, Rolando Montaño Jr., Araman sa barangay Tangob, monitor man, Rinaldo Poderoso. Good evening, Aksumar. Monitor kami di sa barangay Tangob. Okay. Rinaldo Poderoso. Okay. Amigo tabi G. Bantong. Basta ka na, Benz. Okay lang. Inday Mary Joy. Iman Vistel. Hello, Joy. Thank you sa pag-monitor, no? Sige. Sige. Si Toto Rafi panghagad to. Nason lang pag may time, no? Sige.
Sa ato sa day live stream, Lowy Aldas Sr. Monitor lang ko ni sa Metro Manila. Rasa sa may Manila, Manila. Christine Menyas Villalobos, Toto Alarcon, Aranata, monitor lang ko ni sa may Hinubaan. Bawa taga Badwa sa Hinubaan, ho? No? Oo. Tinguan ta lang, Toto Alarcon, tinguan ta lang makuha ang detalye sa balita sa Hinubaan, no? Hinuway pag-response. So, Althea Kimiriman, Ana Sinurob, mayong gabi, si Doy Arthur, good evening. Star Mayo, happy Friday action. Marlon, kindly greet lang ko lihog sa kay sister ko, Mrs. Alvarez. Anits Mercado Herrera and Inday Lina Mercado. Bao, jotayan lang maglani Mercado ba? Si Lina Mercado, Bustamante of Barangay Tangob. Thanks, God bless and more power. With love from Minnesota State, USA. Margarita Gilaran Nim. Okay, Jonalyn Ninyal, Dikripito. Good evening. Baha dari sa Ayungon, Valladolid, halin sa aga. Hasta pasubong. Sige. Ala. Check tabi na sitwasyon na. Tamyaw ko lang kay RR Joy, kag Edgar Cepeda, Celes John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Dequilia, Adlaw-Adlaw, Gaboritor. Mars Patigas Lopez, Gaboritor. Salamat gid Lea Younger Esquivel, Jovi Maki, good evening. Aksumalon, Gaboritor kami sa Mayla Castillana. Elvira Gilogo, Inilaos, good evening. Aksumaari kami gapon, Nanay Sabal. Si Selbek, good evening. Aksumalon, Leong Tami sa Seneco, kadagabi, inagid sa Yellow Bell, kag Orchids sa Barangay Binubuhan. May mga kabataan pagid idol. Seneco naman niyo. May ara sila schedule brown out. Sige, check to be good. Karon, i-check ko sila sa ring record. Santa Ana, Ilin March, watching from Binalbagan. Rodolfo Sagayno, monitor lang kami. Salamat si Selbek, monitor kami. Orchids Idol. Okay, brown out sila to ho. Baho. Sally Magwad. Okay, bisan kadulom sang porokta sa Orchids Barangay Binubuhan. Bago City na Binubuhan mo. Okay, sa Seneco, isa ka simana kada adlaw. Kaduwagid tapos subong ka panyapon kabungol pilang mapatay ang siga, mapatay siga. May mga kabataan pa kami. Gagbay. Sige na Seneco man. Damo gini reklamo sa Seneco. Nina Lito, good evening. God bless. Safe always. Mayong gabi. Amo sa Barangay Kapitan, Mr. Remy Halia from Cecil. Angela Gayondato Castillo, monitor lang sa Bangga Tutong 1, Barangay Felesa. Elizabeth Gamala, God bless and more power to ARB. Cecil Bekbek, Sakay Emilio, kuno kag Morina Toquillo, Nalin Festiza, Sandra Bermilio sang Yellow Bell. Ray Flores, Barry Yuga, good evening. Homalumina, hello. Sakay Ricky Laganya, Evangeline Lang Roto, mayroon na kapagpamati sa aksyon. Warren Ortiz, good evening. Cecil Bekbek, mayong gabi. Kay Mr. Nonilon Sarapanan Magbanwa, upod sa Yesene Family sa Orchids. Reynaldo Perazol, Gabanitor Gid, dari sa may Barangay Zamora, Pontevedra. Okay, araman si Philip Alusagay. Hello. Mayong gabi na kay si Sir Philip Alusagaya. Sige, salamat. Balik tayo kadugaya. Standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Te, kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito mapag-abay kung Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na abe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog,
Gabamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka-check up kagapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang time taga Bicol lang nagasabat aksyon daan. Sige lang. Taga Bicol lang kasabat ba? Grabe ba? Sige ya. No? Dire kita anay ho kay gahulat kita sang di ba labot ang signal sang hepe sang Tubuso PNP na ho, sarado. Kag ang warrant officer no, may angot bala sa pag-arestar sa ring former Vice Mayor Banwa Santoboso. Aga makabukbutang-butang sa numero di way makabugas sa labat naman. Action firing line. No, paano tani mapabalo sa Banwa Santoboso nga mayara kamo sang operasyon. Action firing line. Alas 7:45 Action Radio Philippine Standard Time. Murohon ko na lang niwa. Ining report mga kaksos Tubuso da kay kabalo kita nga damo sang nagahulat sini mga kaksyon. Mga alas 3:40 takna kay nasang hapon sa Purok Babuhay, Barangay Poblasyon, Banwasang Tubuso, ginaserbihan dari sang mandamiento de arresto si former Tubuso Vice Mayor Jesserix M. Bartolome. Residente sang Barangay San Jose, Tubuso Negros Occidental. Ang mga operatiba sang Tubuso PNP sa pagpanguna ni Police Major John Ray Batadlan nga mong officer in charge nagpatigayon sa ginatuwag nga manhunt Charlie Operation sa musring nga lugar. Ang warrant of arrest
may ari ini sang ang kaso gyud pagtubang abi sang ginserbihan sa mandamiento de resto among malversation of public funds or property. Presumption of malversation. Revised Penal Code Article 217. Malversation through falsification of public documents with criminal case number RTC 22-9130. Ang bail recommended nagabalor sang 72,000 kapesos. Action firing line. In-issue, ginpirmahan ni Judge, Acting Presiding Judge sang RTC 6th Judicial Region, Branch 59, San Carlos City, nga si Reginald Mercurio Fuentivilla, napitsahan September 14, 2022. No? Amani ang report nga nakuha naton mga kaaksyon. Laban-laban siguro tigayon man nga gapangita pa sang inugpiansa. Ining subject nga anay BC Alcalde sang Banwasang Tubuso. Action firing line. Alas 7:47 Action Radio Philippine Standard Time. Ang sinubaan nga gin-mention ko, ginmono ko mga kaaksyon nga missing fishermen ang ginapangita sang mga nagpatigayon sang search kag rescue operation. Alas 4:30 kay naman sang hapon sa baybayon sang Hinubaan Negros Occidental. Ang mga personnel sang kapulisan sa pagpangunan ni Police Corporal Edwin Mark Alice sa pudman ng Philippine Coast Guard, Hinubaan, P1 Aidin Trabasas kag Bantay Dagat Hinubaan, nagpatigayon sa search kag rescue operation sa baybayon sa Hinubaan. On board sila sa motorized bangka sang Bantay Dagat agud pangitaon ining missing nga persona. Action firing line. Mga alas 6:30 ang takna sa bungban nga gabi ang rescue team, no? Tigayon nga makaluwas sa ning missing persone dito sa may barangay Bunga Lunan sa Basay sa Negros Oriental na sa nakita ho, no? Sakay siya sa damage niya sa naguba niya nga motorized bangka nga may marka ining MBC Eken 28 below GT, more or less 3 km away from the shoreline. Na-identify ni siya bila nga si Feb Makabankayaw, 47 anyos, kasado, sang Pinas 5, Barangay Asya, Banwasang Hinubaan. Action firing line. Suno sa iya, mga alas 12 ang takna kainasang kaagahon, no? Samtang ini siya ang nagapangisda, higot niya ang isa nga motorized bangka sa ano naman buoy, do hindi ko na magets ni, no? Sa seawater sang Barangay Asya, Banwasang Hinubaan. May ara sang baskog nga balod nga humampas sa iya sa motorized bangka nga nagresulta sang pagkautod, no? Sa atong higot niya nga kalat kag damage ang iya sa motorized bangka amo to ginanod sa gurubla dito sa naapok ho sa bahin niya sang Negros Oriental. Ka good news, bago din isa ang natagayon nga maluwas sa ginpatagayon nga rescue operation. Action firing line. 50 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Diri sa Bacolod, sinuan ko ang balitangot sa modernized jeepney. Diri sa Bacolod, ara kita nyo ba no? Sa mga way pa magkakantos Bacolod since last month, since July, na gusto nyo makakita sa nga biyahe ng daan nga modernized jeepneys, pwede ka mo makakanto para masaksihan nyo, gid. No? Kung nasipon naton mga lawig-lawig naman nga mga inadlaw, nga nagasugod ang pagbiyahe o galing, nagliligad nga mga binulan, jutay pagid lang, no, nakita ta. Mga pilat palantuman, kundi ko magsala, guro mga 3 ka mga units sa motong una gid sugod na biyahe,
Nagligad nga bulan sa Hulyo dumduman ko diri sa Bacolod. Nagdugang naghimo 5 o kung nagpito ang ruta to homesite Central Market. Nagligad nga Setyembre 14. May nag-abot dugang nga 45 ka mga units. Action firing line. Alihis Central Market kag Bata Libertad ang ruta. Diri ni nag-viral yadtong sabtanay blasan driver to. Driver sang traditional nga public utility vehicle kag sang modernized nga jeep nga may ruta alihis Central Market. Ila sa nagilalisan to, kaya ang pasahero, ginpili iya nga sakyan, abo ning modernized nga salakyan, bisan nga nakauna na to parking ang daan nga salakyan. Action firing line. Mas mayo kay napatong antos ang atos sa mga otoridad, partikular sa bahin sa nga Bacolod Traffic Authority nga talupan bitaw kag naresolbar tong isyu. Now, ang balita nga subong adlaw Setyembre 16, may duwa ka bag-o nga units no nga nagdugang sugod biyahe diri sa Bacolod. Ang ruta is Fortune Town Central Market. So makita nyo ni nga ang ruta nagalabay di dira sa may downtown. Ina nga units ni iyan isang kooperatiba sa mga operator sa nga modernized jeep sa Bacolod. Di nga lan sila Cebu People's Jeep Multipurpose Cooperative. Action firing line. Medyo na ang itsura, no? Sang unit kay sa una naton nga nakita na puti ang duwag. Pero ining duwa ka bag-o nga unit sa may green kag may ara sang blue, no? Kag daw masulusang kad siya sakyan. Dugangan tabi, hibalo ang kaundan sa ring balita ni paagi sa satellite manager sa sining kooperatiba dari sa Bacolod, Ma'am Rinalyn Sadhe. Online sa firing line. Ma'am Rinalyn, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Oo, may gabi, sir. Yes, salamat gid Ma'am Rinalyn. Yes, salamat gid Ma'am sa time ginhatag dari sa Action Radio Bacolod. Interesante ni nga balita talakayon ta. Sugod sa mga adlaw, may duwa ka bag-o nga units sang modernized jeepney nagdugang biyahe diri sa Bacolod. Sa idalom sang inyo sa nga kooperatiba. Now, sano gid Ma'am nag-abot diri sa Bacolod man? Actually, August 20 pa, sir. Aha. Galing kay, siyempre, wala pa namon dahil ni Padagan. Kaya ginhikot para pa bala namon ang mga papeles. Okay. Siyempre, damo pa man ta kinanglan, maagi pa ta LTFRB, agi ta LTO, sa Bitaw, may business permit. So, natapos gid namon na siya sa the other day. So karon amo to kagina nag-dry run kami anay. Okay. No, para at least maobserbaran man namon ang among mga drivers kung anong ila pagpadlagan. Although nga nakuha ni sila na training man ni sila. So mas maayo gid nga diri actually na training sa Cebu eh. So mas maayo nga diri man sa Bacolod mismo sila ma-train. Para ma-feel nila bala. Kaya siyempre, hindi na ni ordinaryo nga gamay lang na salakyan eh. Correct. Medyo dako-dako na. So far okay man. Ang ini nga mga units ninyo ma'am is halin nini sa Cebu? Oo, sir. Mga pila ka units gid ang nag-abot diri sa Bacolod? Ining duha pa lang anay? Duha pa lang anay. Initial pa lang. So first nga cooperative nga nag-operate sa modernized sa Bacolod. Yes. Amo ning first nga inyo cooperative. Okay. Yes. Ano oras nagaumpisa biyahe ini? Kag tutubsan ang oras? Sa aga alas 5. No, and then matapos kami sa gabi alas 10. Kay siyempre ang mga tao, especially kung magkuha na gid bala full ng estudyante. No? Kinanglan matulo temprano man para hindi man late eh. Tapos sa gabi hulat-hulaton man ang iban nga mga employees. Kaya ang malls, mag-close alas 9, mga employees na, manghimos pa man, timing gina siya ang 10 o'clock. Yes. Ang driver sa duwa ka mga units is taga Bacolod? Oo. Okay. Sir. Ang kita ko ma'am is, ang tawag sa ni People's Jeep. Correct. May aragit saya tinaga nga People's Jeep. Nakita ko nga sa iban nga probinsya o konsyudad, damo-damo na nga nagabiyahing pareho sila nga units. Diyan gid ma'am una nga lugar diri sa Pilipinas nag-start biyahe una ninyo ining nga units nyo.
Sa Cebu City, sir, kay ang Okay. Cebu People's Multipurpose Cooperative, nag-start man yun siya sa Cebu. So right now in Cebu, we have 197 units. Damo-damo to sa Cebu Nabas. subong. Oo. Kag Oo, nagabiyahe sir. na to tanan. Yes, sir, and then may coming kami. Siguro end of this month, another 170. 170. Yes. 170. Oh, okay, okay. Ah, ah. Istoryahan tang units. Ano ang brand sa ni ma'am? Kaya nakita ko nga daw dako ni siya ay kumpara sa iban nga nagabiyahe subong man. Oo, Forland na, sir. Forland. Oo. And then, Forland ang iya nga brand. Oo. Ang iba namon, abi, kay initial namon, atong Zongtong. Oo. Na itong iya sa Durabuilt. And then, ang sunod namon, Forland. So, mo na nga nag-Forland na kami. kompleto Amo na man pasilidades sa sulod, magluwas nga aircon, kompleto man. Yes, sir. May ano kita, may CCTV, Uh-huh. no? May aircon. May, in fact, sa driver gani, may electric fan pagid na siya. Yes, lain gaman And ng electric then, pan eh. Oo. Oo. Later on, butangan namon Wi-Fi. Kaysa Cebu namon may mga Wi-Fi na. Wow. So, dire, mabutang man kami Wi-Fi. Oo, parang, ano man malinaw man balang ato Gani. pasahero. Nagsauli basi kung pwede ta mabutangan monitor television. No? May ara kami monitor, sir, actually. May ara? Oo. Oo. Nang buwas, kuha na ipa-play na siya. Oh. Kay, para daw, muna gani, ang mga pasahero, bla, kung gahulat-hulat, di ba? Makatulutan-aw man. Yes. And then we're open also for advertising. Basi sino gusto magpa-advertise, no? Sa ila nga negosyo, ila produkto. Aha. Pwede na namon ma-play sa amon nga TV. Yes. Pilang seating capacity sa ni ma'am? 28, sir. 28 including sa Driver. driver kag sa tupad sa driver. Oo. And then may standing kami, nga good for 10. Aha. Muna. May- In fact, kagina, sa hapon, kay nag-try magig ko sakay. Puno kaayo, sir, standing. Ang papuli sa Fortune Town. Hindi ka man kapuyon kung standing kay aircon man. Kay aircon man. Oo. Oo. Kag hindi man siya layo, gid, di ba? Oo. Oo. So may driver plus kada unit may conductor gidya. Oo. Oo. Yara. Kag palariyo sa tanan ang plete no pagsaka mo is 13 pesos siya. Oo, sir. Ang minimum ta. Okay, minimum na First siya. floor. Ari, damo naman siguro ma'am sang nakabalo nga may nag-viral nga video social media kaguro nakakita ka man. Lalisay sang duha ka drivers, isa modernize, isa daan. Ang gilalisan ni simple malang pasahero nagsakay sa modernize, kag hindi sa daan nga una nakaparking na. Now, sa inyo, may ara man kamo pahanomdom sa inyo driver kung paano ini malikawan nga sahi sa insidente? Oo. Like kagina sa Fortune Town gid mismo, kay may ara na sila nga parkingan gid, no? Sa mga traditional nga jeepneys. Wala lang kami nag-pick up dito or nagpundo. Although ginmitingan na kagina sang aga kay Kapitan, Barangay Kapitan ba, Jerry Kingston. No nga, pwede gid ta makapark man. Pero ang among ginimo, likaw-likaw lang anay kay anyway, daw dry run pa man ng amon. Dito lang kami anay sa punta, sa unhan bala. So, kung sino lang ko ang gusto magsakay, mo lang na. Wala gid kami nagapundo. Para avoid Gani man, oo. Kag kung mag-abot ining additional 170, same gyapon nga ruta o kung maiban pa may iban nga ruta ni? Ang Same lang, 170. Fortune Town lang gyapon. Fortune Town, inang 170, sir, para na sa Cebu. So, tani, pwede na kami makakuha. Kaya ang na-award sa amon sa Fortune Town, 60 man lang. 60? Ang ginhatag balas ng LTFRB. No? O, based sa LPTRP na sa aton nga syudad. So, ang amon kulang, bali, 58. So, supposedly, tagaan naman kami sa another 15. Pero kay natabo nga dolain bala nga brand, ang gusto namon may uniform gid kami, so mahulat-hulat na lang kami anay. Gani ba no? Matabat lang no ang inyo sini ginaobserbahan niyo pa man lang kung nano ang mangin senaryo kag tikaboy pa nga mangin smooth ang dalagan sa ni Ma'am Rinalyn, no? Anyway, ma'am, imo mensahe sa mga commuters? Sa aton mga commuters, ari na gid, no, ang modern ta,
I hope nga makaserbisyo man kami sa inyo. Mangin comfortable ang inyo nga pagsakay. No, especially kagina nga nakita namon ang mga tigulang, may mga bata. Amo gid ang ilang pili kay comfortable sila eh. No, wala ga dinasok. Kaganami isang ila nga pang gid enjoy gid yung piyo. Ibang ipang obserbahan ko. So I hope nga nga malipay man kamo makaserbisyo kami sa inyo through this transport naton. Sige. Sige. Ma'am Renalyn, salamat gid mama sa information kag kabay dason maka paging-angot kami liwat sa iba. Salamat gid ma'am. Sige sir, you're welcome. Thank you man sir for for inviting us, no. Sige. Action firing line. Si Renalyn Sadhe Martim. Amo na siya? Okay, Martim. Si Renalyn Martim, no? Amo na sa ang satellite manager, no? Sa ding kooperatiba nga naga-operate sang sining duwa ka bag-o nga units sa modernized jeep diri sa Bacolod, no? Lain ang kolor, may green ka may blue. Ang ruta Fortune Town Central Market. Ang pagpamoderno sa pampubliko nga utility vehicles mga ka-aksyon o kung ginatawag nga modernized jeepneys. We all know about jeepneys as a form of daily public transportation diri sa Pilipinas. No? But ang programa kag paano makahatag bla bintaha, man may bintaha kag disbentaha ining programa ni ang Jeepney Modernization Program, ang JMP nga ginatawag. Subong sang ato sa gobyerno, simple man lang, no? Kung ang gobyerno pahambalon ang tinutuyo sa maka-aksyon, number 1, agod marinyo ang mga jeepneys sa dalanon. Dulaon ang hindi na pwede. No? Ang ginatawag nga disqualified ones. Kag makapaganhagan sa pollution sa dalanon. Ako ya masalil ko paganhagan, hindi niya madula ganyang pollution. Action firing line. Ginlansar ni nga proyekto 2015 pa sa LTFRB. Sa saling Jeepney Modernization Program kung JMP sa nasalintara, nag-regulates di nga ang mga salakyan o kon vehicles of under 15 years old. Pwede gihapon lakip ang regulated jeepney buses kaiban pa nga mga public vehicles. Mayangot sa bag-ong franchising system ti ang Jeepney Modernization Law. May mga ginset na silang guidelines ang gobyerno ta. Kaya natumod ko dari amo ng Department of Transportation Omnibus Guidelines para sa taran-taran nga mga salakyan to be approved to operate. Ang pila ka mga bintaha para sa mga riders, no? Ining jeepney nagahatag sang safe, sang convenient kag secure way of traveling. Kita nyo man ni bla? Action firing line. Kaya manti equipped ini sang ginatawag GPS, may CCTV cameras, may dashboard camera, kag even Wi-Fi connection. Kaya lang muno ni Ma'am Renalyn nga sulod sang pila ka adlaw takda nila Wi-Fi kag may TV pasulod. Action firing line. Ang lain nanda base ga paurok-urok kas TV, naglapaw ko na si imo sa nga panaugan. Action firing line. May convenient way of payment para sa mga riders. May konduktor mo. Kag naghatag man sang solid payments sa mga drivers kag operators, may separate sila daw may sweldo sila bulanan or 15-30 guro. Action firing line. Damo man sa mga disadvantages. Ini nga mga disadvantages ang ara nakasentro sa driver kag operators. Sa side sa drivers kag operators, may mga bulig madahalis gobyerno. Pero sila na yung ginatagan obligasyon sa ginatawag nga monthly amortization sa road fee, sa vehicle fee, insurance fee, etc. Action firing line. Damo ho, gaamat-amat. Kada bulan may karkulo ko may mag-aabot di ka bag-o nga unit mo.
sang modernized nga salakyan. Ang ginahulat tadi kung ano ang pwede nga mahimo sa daan nga mga salakyan, kaya mga tag-iya sang daan nga salakyan ni, kaysa ulihi ang mga kaksyon niya, kundi sila tugutan nga makabiyahe, ano nila na? Ipakilo? Imoon pribado? Paano ila sa nga palang abuyan? Action firing line. Matamat lang hindi lang pag gulpihon kay kon gulpihanay lain na ina ang istorya. Action firing line. Firing line. 6 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time ang iningabahin. Dala sa aton sa kaalwan sang live. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director. Okay, sige. Dari kita ho sa makain sang nagpadala duga sa mensahe. Melvin Peñafiel, okay, salamat kid. Barangay Binabuhan, Bago City. Damo ko nga pabati to Asyan Danakalang from Cecil Bikbik. Kay Jocelyn Song Comedia, may papamati na ko ng Imbong New Campo, aris may maaw, salamat kid. Rochelle Fulgencio, Susana, nag-monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Pati Tamiyaw kay Maria Sila Bayog upod sang iya family sa Mailong, Bago City. Isabel de la Rosa, good evening. Martin Taliling, okay. Evelyn Sinaon, Filize Benzola, okay, salamat. Marvic J. Talavera, action, liog pa action sa nagkuha sang bag nga may unod nga lisensya kag ATM. Iban pa tani ibalik lang kag maski dala lang sa Action Radio kay ginkawat action, oh. Atubang sang emergency, may emergency kay na lang sa aga. At tututanan, importante nga bagay. Bao, balik. Okay, sige. Hindi ko na papatulogon ng kawato ba? O sino nagkawato ba? Sige. Diding Alohamiento, Stephen Gorosin, good evening. May balita ko sa imo, sir, about nga ang puwersa sang gamay na gidlang ko, no? Sila ni General Domingo. Commander. Commander sang JTF Basilan. Felice Benzola, thank you. Stephen Gorosin, pa-shout out ko sa St. Rose of Lima School sa Barangay Villamonte. Salamat Stephen, salamat gid, thank you. Sige, balik tayo gadugay. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila kundi surbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabud lagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong
happy ako, okay, namiskwila na ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na Tapos sa mga eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana,
ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tas, kay, ano ko sila. Padisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Di sa amo na lang nga paagi. Milyones siya mo? No? Ang manang usos buong Tres Bacolod ang pag-recover sang milyones pesos nga sabu. Di pala naman kadlaw ho. Mag-umpisa na kita sang pizza sa bulan sa Oktubre nga mo ng Maskara Festival. Action Firing Line. Dapat kuntani waay gidya sang makalusot no nga illegal drugs pasunod Tres Bacolod no. Or pasi kon may-ari ng kadaan ang supply nga dugay na nagatiner Tres Bacolod kag ginahulat lang pag-abot sa Maskara amo ang pagpagwa sa supply. Action Firing Line. Firing Line. Man ginasiling nga super Maskara no? Ginasiling sa amo ning pinasahi nga Maskara Festival diri sa Bacolod mga ka-action. Di magtiyo niyo ang kunta na nadakpan ug aling kay bating hinablos lang ang nadimalasan ang tiyo nakapalagyo. Action Firing Line. 1.1 milyones pesos nga suspected shabu. Himanaunta detalye sa nga balita sa report ni Action Zel Mendardo. Action Zel, mayong gabi, please come in. Action Marlon, nakumpiskar ang 1 milyon kag 156 pesos ang mabalora sang droga sa mag-atiyo sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 5 sa Purok Cheriza, Barangay 27, Siyudad sa Bacolod. Kaina nga hapon lang Action Marlon. Isang sa diin, ginpahayag diri ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station 5, nga ang subject isang operasyon amo si Delvin Rubio alias Nonoy Pabu. Kaupod ang hinablo sini nga si Ronnie Ray de la Cruz, 20 anyos, kaglusay residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Masangkay nga ginapaduho lang ni Rubio sa hinablo sini nga si de la Cruz ang isa ka bulto nga ginasuspetsahan shabu kag ini ang sang ini ang dakpon na sang operatiba si Rubio ang nagdalagan pagwa sa pertahan sang kwarto sini. Palayag sang hepe si Rubio ang bag-o lang nakagwa sa presuhan kag may anay kaso man nga angot sa paglapas sa Republic Act 9165. Si Rubio ang ginakabit nga high-level individual samtang ang ginablo sini isa ka street-level individual. Suno kay Masangkay, si Rubio ang nagabaligya kag nagatransact man sa area sa Police Station 5 kung sa diin dito dapat patigayuno ng operasyon apang nagbago ang pinsar sa subject kag ini ang natigayon sa Barangay 27. Nakumpiskar sa duha ka suspetsado ang 30 ka sachets ang nagakalain-lain nga sizes sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugas sang 160 gramos o 170 grams. Sa karon ang nadakpan ang nahunong sa pasilidad sang Police Station 5 kag inkumpirma man Action Marlon ni sang hepe na Sir Masangkay nga hindi makonsiderar nga drug den ang balay sang mga suspetsado. Sa Action Marlon, para sa dugang impormasyon, aton pamatian ang tingog ni Police Captain John Christopher Masangkay. Informant sa Republic sa mga area and then
supposed to be dito ang transaction sa mo no but gulpi lang na na dito lang dito sa barangay 27 sila sa ilo din transaction then unfortunately na nakapalagyo ang main target but ang inablos niya no ang si Ronnie Ray de la Cruz siya to ang natakpan no ang monitoring natin siguro around 2 weeks man na continuous monitoring as well na baklan man po by ang aton na subject. Action Marlon, about ang kabahin sa pahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay. Ini Action Marlon ang subject bala. So ang ginpaduhol ng sa niya ang iyang hinablos kagati sa nga i-apprehend tani sa mga operatiba no nga buksan ang pertahan nakamutik siguro kag wala gali na kitaan sang operatiba nga may alagyan dito sa likod sang kwarto pagwa na dito lapos man sa highway gid sang barangay 27 Action Marlon. So why nila ginlaot ne? Gintry nila laot Action Marlon, galing kay sa may barangay 27, damo sang iskinita ni Action Marlon. Hindi man guro masunar gid sa mga operatiba, kagati hindi na makitaan kung di ini nagsuhot ini ang subject nga si alias Pablo sa Action Marlon. Ang nademalasan na nablos siya. Nablos siya. Ga eskwela panagani ti amo ni drabing hilibio nya kagina Action Marlon. By bus naktuhan sila no? Yes, Action Marlon, kagati imagine nun sobra 1 milyon ang nakuha ng illegal nga droga diri sa duha ka mga suspetsado Action Marlon. So preso sa buong hinablos. Yes, ini ang hinablos Action Marlon yara nakahunong sa Bacolod City Police Station 5. Sige, Zel. As Action Marlon, balita gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Kabay pag pasangkaron pagid sa ato sa dekapulisan hindi ni dapat pag udutan ni nabilin nga adlaw sang bulan sang Setyembre ari kita sa pisa 16 may 15 pagka adlaw more or less no dapat iron gid kay basic damo bala sang Lulot Sandres Bacolod no nga mga lugar ti kunway to be recover tong 1.1 million pesos nga suspected shabu pilayahan ka mga utok na mga to nagbalalagtik Action Firing Line. Buinas man tong tiyo ba no dasig sa mag palagyo kag tisbagay kon ikaw operatiba ikaw otoridad di mo swato ang alagyan ang pasikot-sikot na mabutang masalang-alang imo sa kabuhi na. Action Firing Line. Di nakapalagyo gito ang tiyo di balasan niya amo ang hinablos. Action Firing Line. Firing Line. Alas 8:28 sa Luante sige na ang balita mga ka-aksyon. May angkos ring pag-arestar. No mga apat gid sila na arestar isa sa apat di amo ring anay BC alkalde sang Banwa sang Tubuso, Negros Occidental. Nanong plastada siri. Hibalon tabi sa report ni Action Nelson Patenyo. Action Nelson, mayong gabi. Please kabin. Yes, Action na Marlon, mayong gabi no, kag sa atong sininga mga ka-action. Actually, bulabog kayo na ang mga supporters ni Vice Mayor GC Rex Bartolome sa Banwa sang Tubuso matapos ni siya ang gin-aresto sa pagpamuno ni Police Major John Ray Batadlan ang bag-o nga OIC EP sang Tubuso PNP mga takna alas 3:40 sang hapon kaina kaga inisya ang natigayon nga madakpan man sa atong sininga kapulisan. Actually hindi lang inisya isa si Vice Mayor kundi upod sa iya sininga former staff bala sa Vice Mayor's office. Yes. Go ahead. Yes, ang upodya ini ang iya sininga po former staff nga 3 kabilog nga wala na subong nagatrabaho sa may munisipyo sa Banwa sa Tubuso. Kay ini sila mga co-terminus malamo ni Vice Mayor Rex GC Bartolome dira sa may Banwa sa Tubuso. Ang balita diri o kon ang senaryo kag ang istorya sini Action Marlon kay before pa man sa eleksyon may ari na ni sila nga
panagbangi ni former Mayor Richard Hoco with regards sa GOs dira sa may Banwas ang Tubuso. That is why nga kung madumduman naton na delayed ang pag-aproba sang budget sang Banwas ang Tubuso tungod nga may ara sila pag-insindihan ay sang Vice Mayor's kag Mayor's Office dira sa Banwas ang Tubuso kag naglabot sa punto nga may pila ka mga residente nga nagpasaka kaso batok sa kay Vice Mayor GC Rex Bartolome kag amo ni ang resulta action marlon nagpadayon ang kaso kag ti kaina actually ang warrant of arrest nagwa ni siya sang Setyembre 14 man lang sa tuig ato this after nga ini siya ang ginadakop kay karon pita 16 sang Miyerkules Miyerkules siya nga nagwa ang warrant of arrest kag gilayon nga ginserve ang warrant of arrest sa batok sa apat kag isa diri si Vice Mayor GC Rex Bartolome. Actually kalakip diri nga ginaresto man ining staff niya nga si Tiroy Marikit, Natalie Hipunya, Stephanie Carol Dumdum. Amo ni sila ang mga staff, former staff ni Vice Mayor GC Rex Bartolome. Kagari action malon ang confirmation ni Police Major John Ray Batadlan sa atong sininga pagpakiginunanon sa iya. Nels? Lusot ba? Do pigaw gid. Pigaw. Medyo palayo-layo kami action Nels, palayo-layo be. Okay. Distansya lang. Okay, dali Try pa ko. Try tabi, distansya lang. Nels, do pigaw gid. Lang gid. Okay, now. Anyway, sang after na lang at gina-confirmare man ni Major Batadlan kay na ang pagdakop sa kay Vice Mayor at suno sa iyang at gintinguan pa nila sang grupo ni Vice Mayor Bartolome nga makaingagaw tani piyansa karon nga hapon pero kay ti ang oras alang-alang alas 4 alas 3:40 siya dakop dito mismo sa Yasineria di ang pag-travel to kadto police station ang paghimo pa sang dokumento kapag mag-shot pagid sa iya ti medyo nagakuha sang pila ka mga inuras ti kabangdanan nga daw lagid na tigayon action marlon ang Yasini nga pagpiansa karon nga hapon. Gina-confirmar man ni Major Batadlan nga ti sa karon ara sa Yasini nga paginakop ang grupo ni Vice Mayor GC Bartolome Action na Marlon. Ang kaso actually amo ni siya ang kaso nga ginapasaka sa iya ang kasong malversation? Kasong malversation of public funds or property, presumption of malversation, malversation through falsification of public documents. Ang warrant of arrest ang ginapagwa ni Judge Reginaldo Mercurio Fuentebella, ang acting presiding judge sa Regional Trial Court 6 Judicial Region sang branch 59 diri sa may syudad sang San Carlos kag ang Korte Action Marlon nagrekomendar man sang 72,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. So amo ni gidlagas nila kay na kaso lang kay alas 5 na nira naman ang korte diri sa San Carlos kag wala ka nagidlagson ti sa malipot istorya ti medyo matulog guro anay ang grupo ni Vice Mayor GC Rex Bartolome dira sa may police station sa Banwas ang Tubuso kag most probably Lunes na ni sila maka hingagaw sa post bill para sila sini temporaryong kailwayan action malon. Gani man kay gintabo gid nga nga Biyernes
Biyernes, subong. So, ang kaso, malversation of public funds. So, may complainant siya. Anong istorya, anong senaryo sa reaction Nelsman? Magsaling kita malversation of public funds. Naga-involbar na isang pundo sa gobyerno? Yes, actually, na siya. Kag actually, tingwaan taba gani boss no nga makakadto sa Tubuso. Kaya isa sang nagareklamo man ni si Mayor Richard Hucomo. Parte ni sa malversation of public funds against sa kay Bartolome. Kagati tanawon ta boss asi ko mahinunano naton siya makuhaan naton sa sang opinion kung ano gini ang kadalom sang kaso nga gina pangatubang karon ni Vice Mayor Bartolome. Kaya ang lantaw diri sang publiko kagasubong man sa taga-Tubusinyo, ini ang may angot action malon sa mga GOs bla nga kimpang-hire sa banwa sang Tubuso nga ginakabig nila ghost hindi makita bla kagtapos sa payroll pero wala na wong gani man ngalan lang sa lista lang ngalan lang. Oo, lista lang, ngalan lang. Kag ang iban action ang report kinabaton ko action Nels, may isa dira nga sir bigyan niya complaint na nga amo na ang ngalan niya tingala siya. Ngara sa listahan sa mga JO. Pero suno sa sinang complainant na tingala siya nga why kuya may 5 sa nabaton nga ngalan ko dahaw. Lugan niya siya kag ara yang ngalan kag ang ginapamangkot pag niya sinuihan gakubra sa akon 1530 nga sulod sa munisipyo. Ang report action Nels isa sang aredi sa apat ka mga akusado do amo ning ginatudlo ko ng among kuha tingob. Amo man ang mga aligasyon actually kasi bala na sila depensa das korte kay sila man ni nakamabalo sa kung anong ipanghimo nila action Marlon mo. At amo ni karon nga resulta sa ilang aging panghimo ilang taon ta kung ano ang mangin sabat sang si alkalde ni sa Buwasad na basi matungwaan nato sa basi kung kapahayag man siya kung anong side ni Action Marlon angot sa kaso nga iya sini nga ginapangatubang upod siya sini former staff dira sa may banwa sang Tubo sa Action Marlon. Mas mayo pagad action Nelson kung ang complainant no? Para nga masaysaya mo no? Basi kung magwa mo sa blakag magambal ako to. Gani. Kag matsagang kuya, hindi lang ni sa isa mo. Ang nag-complain daw damo ni sila akong balita, damo ni sila actually consolidated affidavit bla. Oo, nga sa isa ka affidavit damo tusla. Na so, it-al ba kung saan pa it-al? Correct. So, muna action na lang, follow up natin, try natin i-follow up buwas ng adlaw kung ano pagid ang posible natin nga makuha nga mga balita angot sa pagka-aristo karon nga adlaw sa kay former Vice Mayor J.C. Rex Bartolome sang barangay San Jose, Banwa sang Tubuso. Gikan diri sa atong sininam tangan Action Malon, Nelson Papinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Action Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6-8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Now sa mga balita naman sa Kapitolyo Provincial Kainagin, palayag ni Governor Bong Lacson nga kundi dumduman nyo nagligad nga kun kapon Webes sumiter na sang Executive Department sa Legislative Department ako sa sanggo di ang padaluwigan ining 2023 budget proposal sa Negros Occidental kati dubo gid man for the first time pagod ban sang ining pagbuhin sa share sa taran-taran nga mga local government units sa national tax allocation ang sadto ginatawag lang nga internal revenue allotment. Taran nagbuhin 14% ang ginbuhin nga share mga ka-aksyon bangod sa halit sang COVID-19. Pero sa 5.1 billion pesos kabugusan nga proposed budget sang Negros Occidental para sa 2023, nalakip na ang proposed nga budget para gastuhon sa pagpadayon sa kampanya kontra COVID-19 para sa tuwing 2023. Hindi pwedeng hindi pagpupunduhan kay sige gapon mo ang campaign sa ato sa provincial government. Ng mga 40 million pesos ang gina-propose nga budget mga kakson. Pero pagpatid rin ni Governor Bong Lacson, ngayon ng 40 million basi kung di naman gani mabuhinan Mabuhinan guro, jutay naman lang, hindi na mga gastogid kabugusan nga 40 million. Bangod kay may statement kahapon o sang nagligid ng Miyerkules ang World Health Organization nga may indikasyon sila nakita nga nagamat-amat na gidman pugday o konpuas ang kaso sa COVID-19 kay damo na mga nasyon nga gasige-sige ang pagdubo sa COVID-19. Dali ganis Pilipinas, so far National Capital Region o NCR naman lang ang may manabo nga kaso mga ka-aksyon. Tiambal ni Gov, kung hindi gid man maggamit Yan 40 million pesos na ginapropose kag maprobahan gimari pagtupa sa 2023 hindi ni magamit, pwede niya ma-realign. Kag pwede mausar, magasto
sa iban naman nga proyekto, programa o kon plano. No? Yaryo, si Governor Bong Lacson may tanan sa It's 5.1 billion. No? Basta we're always adhere to the avance negrense. No? So it covers agriculture, it covers health, it covers support to our rice farmers, it covers scholarship, and of course because COVID is still around, we still have a budget for to address the COVID situation. There is at least 40 million, no? At the very least. No? Hopefully, we don't need to use that, no? Because if you can see by next year, and by the way, WHO is confident that the cases are really going down now. So if there's no need to use that, we can realign the Action firing line. Sa ibang nga balita sa Kapitulo, kung naman yung mga kaksyon ng ginaduso kung tani bala nga consultancy agreement. No? Ining pagpangabay ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa apat ka mga provincial government executives na kung pwede makapaambit sila sa ila sa nga expertise o kung makabulig sila bilang consultant pro bono service o kung pro bono work o kung why sang bato nga sweldo libre kaya man pwede kay maigo na sila sa ginatuwag nga double compensation, nagasweldo sila sa provincial government, masweldo pa sa state government, sa Bacolod di pwede. So pro bono ang ayo sila ni Mayor Albi kung pwede, kung naka-advise sila, maka-service sila bilang consultant. So, ipaagi gina sa papel, dapat may pirmahanay, gid, may consultancy agreement, gid. Kaya para nga kung magkadto ining apat ka mga executives maka-aksyon sa Bacolod City Government Center, hindi sila manadahan bla kung nga aga adult sila da. No? Kaya may agreement mo, ugaling, kay sa gintalak kay ini sa sesyon sang sanggo na panlungsod sa Bacolod sa apat mga kaksyon nga luyag ayoon ni Mayor Albi nga mga consultant, isa lang ang ginaprobahan nga appointment mga kaksyon. Kag ina among appointment ni Attorney Valerian Holiaro bilang consultant for health insurance and healthcare. Mula nang ginaprobahan sang sanggo na palungsod sa Bacolod ang tatlo why ginaprobahan. Sa baylo ang gin-suggest iya sang SP sa Bacolod among pagdihon sang Memorandum of Understanding sa tunga sang City Government sa Bacolod kag local government sang Negros Occidental para nga mapabakod, mapasangkad ang ginatuwag nga bilateral relation. Ti ang tatlo kuntani nga gusto pagid ni Mayor Albi nga kuan bilang consultant pro bono service. Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, no? Luyag ko tani ni Mayor Benitez ka kuan consultant for administrative matters and systems review. Si Dr. Mary Ann Maestral para sa health kag hospital concerns, kag Lucel Helvolia consultant para sa special projects kag economic affairs. Ti ang reaksyon ni Governor Bong Lacson Silingya, hindi na kinahanglan nga memorandum of agreement pa kami ni Mayor Albi Benitez kay bukas siya amon communication permit ano man nga tion niya pwede kami kay suryahanay nga duwa, so no need, hindi na kinahanglan inang ginasuggest sang SP sa Bacolod nga MOU pa ang syudad kag probinsya. Gob? Actually, there's no need for that, no? Because the relationship of Mayor Albi with the province goes beyond any document. No? I have an open line with Mayor Albi, and Mayor Albi has an open line with Governor Lacson. No? So, no need of those formalities. Action firing line. Impunto alas 9, Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line, September 16, 2022. Nga pagpangalagad, magatakop naman temporaryo. Sa News Center, upod Action ang Defensor dari sa bahin sang Technical Control, Action Elmar Madera with Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Henuvia. Thank you for watching.
And thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.